ng kalipay ni alias Toto. Ang padre de pamilya nga una na nga ginreport nga nagapuyo sa overpass sa Luna Street, La Paz sa bulig sang Iloilo City Government pinaagi sa paghatag sang lote nga ila maestaran. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay alias Toto, ginpayag sini nga tuman ang pagpasalamat sini sa City Government nga nakaangko na mga inisang lote nga mapatindugan sang ila kaugalingon nga balay. Nagpasalig naman na natungdan nga iya halungan ang lote nga ginhatag sa ila sang syudad. Madumduman nga alas 3 sang hapon sang Abril 2 sang ginsaylo si Toto upod ang iya asawa kag ang tatlo sini ka mga minor de edad nga bata sa relocation site sa barangay Sambagaro. Temporaryo na sa karon nga nakaplastar ang pamilya nga una na nga ginreport nga nagapuyo sa overpass sa Luna Street, La Paz. Kaginisi ka K5, Nicole Castañeda Teprado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.